ang inyong kapulisan sa Public Information Office nag-iimbitar sa inyo na magpamati sa Nokbo in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30 tugtog alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, among pagatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Sa tanan nga tagpalabati sang aksyon na Radyo Bacolod. So mayong hapon, hindi naman luwat mag-inupdanay naman kita sa pinakabago naman nga episode sang aton nga programa Nokpo in Action. Subong man sa mga nagatanaw sa aton sa Facebook Live. So ginagreet naman ang tanan nga nagatanaw man sa aton sa Facebook Live. So madamo nga salamat sa pag-upod liwat sa aton. So ini si Police Staff Sergeant Evan Margallo, ang inyo pulis nga alagad sa kahanginan. Kaupod nyo malin alas 3:30 tubtob alas 4 sang hapon. Ang aton nga pagatopiko or aton pagaistoryahan sa sini nga hapon, amo ang proteksyon nga ginahatag naton sa kababainhan kag sa kabataan pangontra sa pagpang-abuso. Okay, so ang aton nga mangin bisita umalin sa Provincial Women and Children Protection Desk. So aton siya makilala sa hindi madugay nga panahon, no? So antes kita diretso sa aton nga topiko, luyag naton tamyawon ang aton nga provincial director, ang aton very supportive Police Colonel Romy I. Palge, provincial director sang Negros Occidental Police Provincial Office. Subong man ang aton nga chief sang Police Community Affairs Development Unit, walay liwan si Police Lieutenant Colonel Renante Humukan. Subong man ang aton nga chief sang Public Information Office, si Police Lieutenant Colonel Edison N. Garcia. Mayong hapon sir, mayong pagpamati sa aton nga programa. Subong man ang iya nga deputy, ang aton nga spokesperson man sang Negros Occidental Police Provincial Office, si Police Lieutenant Abigail G. Dunasco. Magandang hapon ma'am. Subong man ang mga kaupod na kon sa Public Information Office, Patrolman Lazarte, si Police Corporal Julie Enrile, kasubong man ang bilog nga Enrile family nga nagapamati sa aton sa Takuling. So naton sila, no, ginatamyaw man naton. Si Ma'am Ola, so pasensya gid ng ligad, why ko naka-greet sa imo sa imong kaadlawan. So belated happy birthday, Ma'am Ola. Subong man kay ginatawagan pa naton si ang aton bisita, no, si Police Captain Ma'am Onyo. So ginakontak pa sa luyag lang aton nanay tamyawon tanan nga gapamati sa aton. Especially ang pamilya Margallo, pamilya Tafalya, Pradilla, Palabrica sa Tagabtab. Subong man ang pamilya Generalao. Okay. Pamilya Abindan. Okay, so padayon lang ang pagpamati sa aton nga programa. Kay sa hindi madugay aton nga maupod na ang aton nga bisita nga halin sa Provincial Women and Children Protection Desk sang Negros Occidental Provincial Police Office. So ginatry pa contact si ma'am, no? So ma-check ta na matamyaw ta sa tanan nga nagatanaw sa aton sa Facebook Live sa sining hapon. Okay. So may shout out man si Ma'am Justine Libran. Hi Sir Evan, watching live. So salamat gid ma'am sa pag-watch sa aton. Si Norilyn Niego Leones. So mayong hapon ma'am, mayo gid nga pagtan-aw sa aton nga programa. Si Ma'am Doreen Escoton, subong man si Ana Sinoro, Fairby Kabugwason. So sir, pa-shoutout pa-shoutout si Ma'am Fairby Kabugwason. Subong man gusto man naton greeton ang tanan naton nga mga kaupod
especially ang class maragtas nga nagapamati subong. So paghalong lang sa inyo nga pag-duty. So kabay pa nga safe ka mo, kag continue lang sa inyo nga sir pagpanerbisyo. Si Jonah kag si Jariana. Okay. So nagsenyas na sa aton, so na-contact na aton nga guest sa sining hapon. So ato na ipakilala ang chief sang Provincial Women and Children Protection Desk. Walay liwan si Police Captain Karena T. Onyo. Hello ma'am, mayong hapon. Pero hapon kung maayong hapon sa tanan nga nagalang ko kung dito kay mati sa aton sa acting radyo. Yes ma'am. So madamo gid nga salamat sa pagbaton sang aton nga imbitasyon nga magkaupod kita diri sa aton programa nga Nokpo in Action, agod nga ma-edukar naton ang aton nga mga tagpalamati about sa mga proteksyon nga ginahatag naton sa kababainhan, kabataan kontra sa pagpang-abuso. Kay ma'am, nang antes kita magsugod gid ma'am Luyag, pwede mo ma-introduce ang imo kaugalingon ma'am? Ako gali isip ng Karena Onyo, a graduate ng Bachelor of Science in Criminology sa La Carlota City College. Nagsulod ko sa police sa service December 2003 pag naging officer via lateral entry last December 2012. Yes ma'am, so thank you ma'am. So si ma'am nag-eskwela sang criminology sa may La Carlota. Okay, so kadto. Yes ma'am, kadto kita sa aton nga topiko. Luyag ta ma'am i-introduce sa aton or para sa benefits sang mga tagpalamati naton. Ano ma'am ang WCPD kag ano ang iyang mandato sini? So sa aton no, ang aton nga Women's and Children's Desk, tangalan pa lang sa aton nga opisina is kita nag-cater sa mga reklamo, batok ng pagpang-abuso sa aton kababaihan, susubong sa aton kabataan na siyempre ang perpetrators na mostly is mga kalalakihan. Yes ma'am. So amo to kontra sa pagpang-abuso ma'am. Ano ang mga nanarisari nga klase pagpang-abuso sa kababainhan kag kabataan ma'am? Pwede kita kahatag? So sa aton kung ilang taon naton no, ang mga pagpang-abuso is may apat sa klase. May ara kita ginatawag na economic abuse, may ara kita ginatawag na economic abuse, may ara physical abuse, so may ara sexual abuse. Yes, So magamba kita physical abuse, siyempre literal na physical, makita natin may ara siya lastro sa kalawasan, may mga black eye, may lagob, or whatever na makita natin. Whereas magamba pa naman sexual abuse, kumaga ang babae, hindi mo lang sila nga makita ang siyempre, no? So, sa the in-between part mo siya, kaya gusto nga ipakimo o pwede natin makonsider isa ka marital rape. Example, sa isang atom niya, sexual abuse. Yes, ma'am. Whereas psychological abuse naman yun ang mga pang-abuso nga repetitive na pagpamuyayaw, pagmulay sa o pagkakahiya sa aton partners o sa kababaihan na nagatugay ni psychological nga sa iya, no, nga trauma. Yes, ma'am. Pag ang economic abuse naman is makita natin ng mga babae dala or atong kababaihan na ginabawalan sa mag-access financial or mangita sa trabaho nga legal. Yes. Yes. Kaya set up naton sa Pilipinas ng kalabanan gid dati ma'am ang amay, ang haligis ang tahanan amo ang nagapangita obra. So kisaga wala gid choice kundi masalig ang asawa sa iyang bana. So kisadra gasulod gali ma'am ang economic abuse. Oo. Ay mostly di ba sa set up sa aton sa Pilipinas no sa aton bilang culture ma'am. Ang kita pala nga ang babae is, kung mga bakang mababae is stereotyping, bala, Yes, ma'am. nga ang mga kababaihan, sa una, hindi na siya mag-eskwela high school, o Yes, hindi ma'am. magpadayon pa sa eskwela, kung dira na nga sa balay, kaya total sila kadlaw mamana, mangyapon. Whereas sa mga lalaki, dapat kita gid ang mga kalalakin ay gid ang mangita sa obra para maisagod sa pamilya. Yes, ma'am. That's why ang iba ng mga biktima nato nandito man sila mabasol bala nga iba wala ka pa record, wala ka reklamo, kailang rason is kung magkareklamo sila o magpliso ang ilang partner, sino ang mapakaon sa ila kabataan, sino mapakaon sa ila, kaya ang bana ang nakapangita obra. Yes, ma'am. So muna ang dilema, ma'am. No, Yes, ma'am. Oo. So,
So may mga taga-iban nga layo, especially sa mga layo nga lugar nga wala kay balos ang sila guro mismo ginaabuso na. Ano ang inyong mga aktibidades, ma'am? Agud ma-edukar sila. So bilang kita sa WCPD dito sa province na hindi lang ang ating mga sa local nga police station ang nagkakandak sa mga natawag natin bilang mga initiatives, mga information dissemination, pulong-pulong. Yes, Kundi pati kita dito sa province, syempre kaya na-consolidate natin ng mga reports, nakita natin yung mostly sa mga incidents, kakatabo, mga pang-abuso is mga park lang barangay, park lang ang mga area ng atong mga municipalidad. Yes, So, ma'am. kita dito sa province, kakanta kita initiative, kung sabihin, mostly sa mga prevalence ng mga incidents na katabo sa isa ka lugar is mga nabatid. So, dito kami ka-focus, dito sa province, no, dito sa taga-focus, magkanda kita sa information dissemination. Yes, ma'am. Pero sa ato mga pagkanda sa information dissemination, gina-encourage natin, mga ato nga mga participants, dapat mostly lalaki nga Yes, ma'am. because most of these incidents, ang mga perpetrator natin is mga kalalakihan. So dapat nato, mismo, pati sila, i-educate naman sila nga, while gina-empower natin atong kababaihan, inigali may mga layi, gali ka nagaprotekta sa atong kababaihan, sa atong kabataan, kung may dali nga mga penalidad sa atong kalalakihan nga nagasimo sa siling nga pang-abuso. At least sila aware, sila nga kasunod hindi kung namin pag-ubrahon si kabalo kung may penalty, gali abi na to sa una away mag-asawa lang, pero gali kasi buong may layi nga amo sining nga nag-cover, pwede ko di gali mapriso. Yes, ma'am. So, crime deterrence. Yes, ma'am. Oo, deterrence sa ilang part. Hindi mo nila pag himuon ng pagpang-abuso. Yes, ma'am. So, ang aton gali nga mga information dissemination, pulong-pulong nga ginahimo naton sa idalom. So, ang gina-encourage taman gali nga pati ang mga bana mag-attend. Oo. Dapat. Kaya mostly sila din ang mga perpetrators naton. Yes, ma'am. Kay base why sila kabalo nga ginaabusar na gali nilang ilang asawa. So, through that information dissemination, maano naton sila mapunggan nga mag-abusar. Yes, ma'am. Oo. At kumbaga, mostly ang aton nga approach is proactive. Kita mong wala taga silang nag-react nga kung may dapat may matabuan na yan, kita mag-react. Much more dapat, kita, ng deterrence nga approaches, nga proactive siya. Before, inaang mga insidente, magkalatabo, mag-arak na sa taginhimo, madaan, nga para hindi na sa matabo. Kaya inaang mga insidente, mga bal natin, hindi ko na yung mapunggang nakatabo, ganyan beyond our control. Diba la? Yes, ma'am. Especially sa mga park lang gahambal sila. Na hindi ka mo din mag-intra kayo away, mag-asawa niya siya. Yeah. Yes, ma'am. Pero subong hindi na galing, subong pwede applicable. Kamay layin na kita nga yung tuga para dira. Okay, ma'am. Madam, gid nga salamat sa muna, ma'am, no? So, gina-emphasize gid naton, labi na gid sa mga nagapamati sa aton sa mga malayo nga lugar. So, dapat proteksyonan taman ang aton nga asawa. Kagibaluon tagid nga wala ta ginaabuso ang aton nga asawa. So, sa sini nga episode, importante gid nga magtutok kita da, no? Kay para mabalaan naton, malikawan naton nga makasuhan sa aton nga mga asawa kung ginabusa ta manggid. Okay. So, nang ligad, ma'am, nang ligad nga weeks siguro, may ara kita sang insidente sang hazing, although hindi to siya minor, 18 years old to ang napatay. So may ara man bala kita, ma'am, information campaign nga ginahimo pangontra sa hazing, kay daw damo man ni nga bata ni nga sang hazing nga wala lang naton kisa mabalaan, kay nagaintra sila sa fraternity. So may aktibidades man tabla, ma'am, related dire. So, when it comes to initiatives na ito, mabal naman ang ating initiatives sa initiatives na ito sa province is information dissemination. Yes, So, ma'am. during information dissemination, gina-inform sa mga atong ginitana, gina-educate natin, ng atong kabataan is atong main responsibility as parents, atong sa lookout, hindi lang ang siling mapabayan sa subong atong kabataan, kung isang sino-sino lang gina-updan, dapat hibalon taman kung ano gibala ang mga grupo nga gina-updan nila, kung bala ini makapamayo sa ila or hindi. So, when it comes sa hinsing naman, syempre, araw din sa layita, di ba? Yes, ma'am. Under sa ating Republic Act, 11.053 ang anti-hazing natin. Pero hinaasilin niya po ng mga incidente is beyond our control. Kung may control sila is may consent ng bata nga mag-join dira.
Yes, Pero ma'am. sa gyapon aray na sa atong ginikanan ang atong pag-look out sa atong kabataan, no? Especially subong, di ba, pandemic, subong limitado ila giho. So wala pa kabalo kung saan bisin mo ang ila ginakwantong ila miss para maglinaw nga madula ang ila board sa ila balay. Yes, ma'am. So amo pagid na tungod sa pandemic, so hindi mayo kagwa ang aton nga mga pamatan-on. So gapangita sila sang way nga para maka-communicate sila, mag-develop sa ila brotherhood, so ma-join sila sa amo na. Oo, Okay. kag most yung ibang sagid is nilibra sa grupo-grupo because of family problem o dapat ng araw dalong pagid nga mga rasones nga upod sila sa mga grupo. Okay, ma'am. So sa piyak naman nga bahin, ma'am, no? So nang ligad nga mga binulan, so may ara kita Senate hearing about sa sa recruitment, alleged recruitment sa mga New People's Army sa mga bata, mga minors kag ginahimo nila nga child warriors. So may ara bala ini, ma'am, sang pagpang-abuso nga matawag naton sa amo ning limuon? O, kung nagpawang pagdya, ang dami ng recruitment ng bata, siyempre may araw na sila violation, pero siyempre kabalo sila nga minor ina siya. Yes, So, gins nila, take advantage nila ang pagiging minor sa isa ka bata. Yes, So, ma'am. under sa RA 7610, liable sila under Section 10 sa other act of neglect, abuse, cruelty, or exploitation. Yes, Meaning, gin-exploit nila sa pag-take advantage ng minority ng bata, gin-take advantage nila kung para mo nila sa malivert nila sa ilang ang gusto ipahimo sa bata. Yes, ma'am. Kaya ang bata dan may ara nga side nga pagka-inosente pa, so kapos manipulate. So maybe amo nang ilang aspeto nga gin take advantage. Okay, Oo, so mostly, di ba, ang ginapang lagtawang ang ginapang recruit nila is mga alin sa mga farm lang, no? Ang mga class na kumbaga wala sila mayo access sa education. yes, ma'am. So, limited sa tama ang ila pag-intindi. So, kung sila ang dito kag-indoctrinate nila sa lain niya klase, pag-indoctrinate sa mga kabataan, so, amo gitong ila patihan, kaya amo nang ila nabatian adlaw-adlaw pag natuglo sa ila. Yes, ma'am. So imbis nga ang pag-asa ng ating bayan, so mangin problema pa kung magkontra ina magkuha sang armas kag magkontra sa aton nga gobyerno. Yes, isa pang nakaproblema natin sa office natin. Yes, ma'am. So for example, ma'am, kung may ara ginaabuso, so or may kilala nga ginaabuso, so paano kag sa diin sila makadto para makapangayo sang bulig? So, kita mo sa WCPD, so, ng insidente o ng mga binareklamo na ito na pang-abuso, ang biktima is babae sa kabataan, may 24 hours kaya nga duty sa ating pagsa municipal or city police station na WCPD natin. Yes, Pero ma'am. kung malayo sila sa access ng mga services, may harap sa kumaga ang immediate sila nga pwede katuan sa ating barangay, so may harap sa train na VALC desk officers, sila nakabalo sila sa protocol kung paano sila i-handle ang ating mga victims ng abuse. Okay, ma'am. So kung lapit lang man sa istasyon sa pulis, so tanan nga Yes, istasyon yes, sa lapis, pulis mapalapitan lang nila, kung wala sa ilang barangay mismo. Oo. Pero kung mag-ano sila kung jurisdiction na lang ato nga mong dibala, Yes, kung diin sila pinatabo nga insidente, dito sila maparecord. Okay, ma'am. So Makafilitate sila. yes, ma'am. So dako gini nga bulig, no? Kay basi may ara dara nga binilaway na sila sang dalangpan. So may ara pagali. So in case nga maka-experience sila sa pagpang-abuso. So antes kita, ma'am, tapos sa aton nga topiko, may mensahe ka sa aton nga mga tagpalamati? Okay, so ang manunuha sa WCPD natin yung office, sa liwat, we are open 24/7 to facilitate any complaints regarding abuse sa ating kababaihan sa ating mga kabataan. So, gusto ko lang i-correct mo, ang WCPD, hindi lang ang VALC, hindi lang siya para lang sa mag-asawa, kundi pwede sa mag-live-in, pwede sa wala mag-aupod, pero may bata sila, mag-nutya, or mag-nutyahanay. So, kung kamo, naka-experience siya kamo, o kung padayon, o kung makilala nga nagkaagi ng experience, o ginatang-agi ginaabuso, ano din ka mo nga magtagto kita sa police station o sa ating policy desk para magpa-record para ma-actionan natin kung mapapilitin ng inyong complaint. Yes, ma'am. So may ara ka gusto nga ma'am, tamyawon? Ano lang,
Police Captain Karena T. Unyo, ang aton nga chief sang Provincial Women and Children Protection Desk sang Negros Occidental Police Provincial Office. So si ma'am ang dalangpan sa mga aton nga kabataan o kung mga kababainhan nga ginaabuso. So may ara na da, may opisina na da sa Nopo kag subong man sa mga estasyon. Okay, so madamo gid liwat nga salamat ma'am. Subong man madamo man nga salamat sa tanan nga nagatan-aw sa aton, sa especially sa Facebook Live man kag nagapamati sa aton sa Aksyon na Radyo Bacolod. Ini ang Nokpo in Aksyon naton nga programa. So programa ini sang Public Information Office ang Negros Occidental Police Provincial Office under sa supervision sang aton nga very supportive Provincial Director Police Colonel Romy Inway Palge. So ang aton nga na istoryahan tani ng ligad nga para maghatag kita sang impormasyon na muni nga natigayon ng aton nga programa. So ginapasalamatan man naton ang management sang Aksyon na Radyo Bacolod sa pagpamuno ni Mrs. Nona Di Maala Magbanwa kag subong man sa aton nga kaupo diri nga technical staff nga naga-assist para matigayon ng aton nga programa. So madamo gid nga salamat. Luyag man naton tamyawon si Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon, ma'am. Si Ma'am Mary John Di Mayo. Good PM po. Good PM din, ma'am. Si Kyle Andre Alejano po. So, kilala ko ni. Si classmate ko ni po. So, po, Mayo lang da nga pag panerbisyo. Subong man si Sir Barrio Garay. Mayong hapon man, sir. Sir Rufy Libran. Watching live po. Thank you. Salamat din sa suporta. Sa liwat, magkitanay naman kita liwat sa daso naman nga Domingo, alas 3:30 tubtob, alas 4 sang hapon. Okay, so si Malu Alusitain, nagatanaw man sa La Carlota. Okay, salamat Malu. Si Sir Colonel Gail is watching. Si Sir sa Ilog, madamo niya salamat sir sa pagtanaw sa aton sir. Si Sir Alex Montuya. Okay, Monteza I mean. Sir Alex Monteza. So maayo lang pamati sir. Subong man si Mama Estrella Tafalia, si Nanay Vanji, si Tuto Bonbon, si Manong Arturo. So pamati gid sila, very supportive man sila sa aton nga programa Nokpo in Aksyon. So madamo gid nga salamat. Ang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpamuno ni Police Colonel Romy Inway Palge. Subong man ang Police Community Affairs Development Unit sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Renante Arhumukan, ang Public Information Office sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Edison N. Garcia bilang Chief PIO, kagangamon nga Deputy PIO, nga si Police Lieutenant Abigail G. Donasco, ini si Police Staff Sergeant Evan Margallo, nagahinyo sang inyo nga pagsuporta kag pagsalig sa inyo kapulisan agod mapasanyog pagid naton ang katawhayan kag kalinong sang Negros Occidental. So sa liwat naman, magkitanay naman kita sa dason nga Domingo sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!